Mga kapuso, luyag sang chairperson sa Senate Committee on Public Services nga si Senator Raffy Tulfo nga sukton sang liquidated damages ang kontraktor sang Aganan Flyover sa Pavia, Iloilo. Ang proyekto ang ginpondohan sa gobyerno sang 800 million pesos. Ini ang ginsuguran sa tuig 2020 apang tubtub subong mula sa gihapon na tapos. Sa hearing sang komitiba, ginpahayag man sang senador nga ang nagdisenyo sang proyekto nga United Technology Consolidated Partnership o kun UTCP amuman ang contractor sang narumpag nga taytay sa Kabagan Isabela sang nagligad nga Pebrero. Ang nagapatindog sang Aganan Flyover amo ang International Builders Corporation. Ginpromisa naman sang OIC sang DPWH Central Office Bureau of Design nga si Engineer Lara Esquivel nga ilan na subong ginahimo ang proseso para magsukot sang liquidated damages. Sang ginpamangkot kung saan target nga matapos ang proyekto, wala nakahatag sang siguradong apetsa si Esquivel. Apang ginpahayag sini nga nagapadayon subong ang trabaho sa proyekto. Ginmanduan man ini sang senador nga magsumiter sang full report kaango sa proyekto sa masunod nga hearing. Ginatingwaan pa sa news team nga makuhaan sang reaksyon ng contractor nga IBC. Hindi naman po magreklamo yung mga taga Iloilo kung maayos yung proyekto. Kahit sama ng sigurong project, kahit saan construction na nagaganap. Kung maayos yung trabaho, yung expectations ng mga tao ay nami-meet.